kabalo sa nagakalatabo sa ato nasyon. Nagapanguna sa tanan nga tagbalita, serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuon nga pagbulik sa tanan nga tao, padayon nga ginabuhatin isang Aksyon Radio. After the three-beat victory as overall number 1, once again sa ikaapat na nga sunod-sunod nga tion, Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed overall number 1 station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%, followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga kaaksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number 1 in 4 straight time sa Iloilo. Aksyon Radio. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Oras sa Pilipinas, 43 minutos. Makaligad sa lasay sa gabi. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Mayong gabi Banwa, mayong gabi syudad kag probinsya sang Iloilo. Today is January 31, 2025. Pinakaulihing Biyernes kag the last day man sa unang bulan sa tuig 2025. Buwas ay ikaduha na kita nga bulan sang tuig. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Daw sang nagligad lang ginsog alaw naton ang tuig 2025, but here we go. Welcome naman naton buwas ang bulan sang Pebrero. Ginatamyaw tang tanan nga mga naka-standby kag nakatutok sa 720 nga lilisuan sila tag sa kamang radyo halin sa 42 ka mga kabanwahanan sa probinsya, lakip ang component city ang Pasay City. Tamyaw taman ang 180 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo, kutob sa mga naga-standby sa mga tiyangge, sa mga merkado publiko, sa mga salakyan nga nagapakadto o kun pauli man sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang mga nagka-tune-in, nagapamati kag makalantaw man at sa the same time sa nagkalain-lain nga social media platforms sang Aksyon Radio Iloilo. Live kita nga mabatian kag malantaw sa aton duha ka Facebook page, that's Aksyon Radio Iloilo kag Aksyon Radio Iloilo 720. Amo man sa aton nga YouTube channel kag sa aton nga application nga malantaw sa mga nagagamit sa Android phones, that's Aksyon Radio Iloilo 720 KHZ. Kag sa aton nga website ang www.actionradioiloilo.com.ph. Din man kamo nga bahin sang pungsod o kon kalibutan. Welcome sa palatuntunan Firingline. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Pag-aupdan kita subong nga gabi sang partner naton sa patrol with aksyon na Maria Kayla Tingzon kag sang bugos nga persa sang news team sang Aksyon Radio Iloilo sa pagtalakay sang mga topiko nga aton natipon para sa aton nga presentation. Naka-standby sa downtown area si Aksyon Maria Kayla Tingzon. Nahibalaan man naton nga today or tonight is the highlight of the Iloilo Chinese New Year Festival, ang ginakabig nga pinakadako nga kapistahan sang Chinese New Year outside Metro Manila. Pagkatapos sang isa ka kapistahan, that's Dinagyang Festival, nagbulos ang Iloilo Chinese New Year Festival. Pagkatapos sini may pesta naman sang Candelaria para sa haro
sa Pebrero 2. Pero kindly standby lang kay isa-isa naton nga iistoryahan ang nagakatabo dito sa downtown area kay subong nga gabi highlights cultural show. Pero antes sina, check nato na yung pinakaulihing alakat sang aton nga panahon with our connection sa local Pag-asa. Weather Report. Weather Report. Podta sa piyak na linya, John Vice Baron sa President Pag-asa. Sara Ililo John, Duterte mayong gabi, welcome sa program. impeachment This is AKSYON Marvin Malefesar. Hello sir, may gabi kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Friday, January 31, 2025. Based sa atong nga latest nga update, wala makita maging monitor nga LPA or bagyo sa sulod or sagwa sang aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang northern and Central Luzon naga-apekto no ang hangin amihan or northeast monsoon, while si easterlies naman or ang mainit nga hangin from the Pacific Ocean is affecting no the rest of the country. Diri sa aton sa western Visayas, generally maging fair weather kita subong adlaw, and actually no forecast naton for the next coming days including sa weekend no maging actually generally fair weather makita. Amo na no may mga chances gyapon sa mga isolated nga mga pagulan pangilat kag panag-uob dala sining easterlies. Ang hangin naton diri sa Western Visayas may kasarangan sa direksyon amihan na sidlangan, tubtob na sidlangan nga amo niya magadala sa nga kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 25 to 28 degrees Celsius, ang adlaw tunod 5:53 kay nasang hapon magbutlak kini 6:13 buwas sa aga. Ano aton nga latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates. And as always, stay safe out there. John, there is an update nga samtang nagapasulod kita sa Pebrero or a week after nga nakasulod na kita sa Pebrero, mas grabe pagid ang tugnaw nga mabatyagan naton. What's the science behind this, John? Well, based sa aton sir nga observation, during sir, February nagakusog man ang aton nga cold surge no blamo amo nang peak months sa aton amihan. So usually kung peak months sang aton nga amihan nagakusog na siya to the point no nga pwede na siya maglabot sa Visayas, and actually pwede na siya kanay maglabot sa sa Mindanao. So expect na naton sa bulan sa February may mga cold surges kita na, meaning si amihan na maano na siya, may mga instances no nga nagakusog siya to the point nga pwede siya maglabot sa Visayas. Alright, connection ta sa Pag-asa Ililo, John Baron. John, madamo gid nga salamat. Yes, sir, thank you and may gabi. Weather Report. Weather Report. Las 6:49 oras sa AKSYON Radio, ang Department of Health nagpagwa sang panugyan sa publiko nga samtang nagapalapit kita or samtang approaching kita sa first to second week sang Pebrero, maghalong kita. For what particular reason? Ginapahalong kita sang Department of Health because diri nga mga tinion mas nagathrive ang viruses sa aton nga palibot. That is being attributed no sa mas nagalamig pagid naton nga temperatura o kon klima. The science behind this mga kaksyon, duha ka bagay. Ang lakat sang panahon naton, ang temperatura naton, because suno gani kay John Baron, mas nagagrabe pagid, mas naga-intensify ang mabatyagan naton nga epekto sang amihan nga nagadala sa aton sang low humidity bot hambalon. Mas manabo ang may batyagan naton balang nga kapaang o kon kainit sa aton nga palibot kag ginabayluhan ina sang tugnaw nga mabatyagan naton. Talking about science or climate science topic, ang ikaduha nga punto sang siyensya diri mga kaksyon is this: we have to support the claim of the Department of Health kun nga ang ginapahalong kita on these days, no? So subong nga Pebrero, tungod suno sa pathag sang siyensya, I have the opportunity nga makaistorya sa science teacher ko sa high school tag nagpa-explikar kun nga ang may pagkinahanglan gid man nga maghuruhalong-halong kita subong nga Pebrero, tungod mas madasig nga mag-thrive
mas madasig nga maglapta, maglaton ang mga viruses sa palibot kon ang palibot malamig o kon matugnaw. Nagakahulugan ini mga kaaksyon that during these days, first week of February, most importantly on the second week of February, inisuno sa Weather State Bureau Pag-asa, supported by the Department of Health, nga ang mga virus, especially sa nagkalain-lain nga mga environmental or nagabag-o-bag-o nga environmental conditions, syempre from grabe nga init, paang gulpihada naman nga maglamig, mas dasig nga maglapta, maglaton ang mga virus sa aton nga palibot. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. We have tried to ask kung ano ang mga rason kung nga ang mga virus mas nagabuhi, mas naga-thrive, mas nagadamo kung malamig ang aton nga palibot. May pila ka mga pathag diri ang siyensya. Low humidity o kung ang malamig nga hangin tungod kay may low humidity gani kita, nag-aalaw sa mga virus nga makasurvive sang mas malawig in terms of time sa environment. Now, we have to try to debunk the idea nga mapatay ang mga virus sa lamig or sa tugnaw, because that is not the reality. Kay ang matuod, kung mas taas ang humidity, kung mas init ang palibot, mas dasig nga nagakapatay ang virus. Pathag sina diri, amo na ganihambal nila nga kinanglan pabukalan naton ang mga tubig, kay once nga napabukalan na naton ang tubig, mas safe ini imnon sang tawo. Sa mas lamig nga tiyempo, mas dako pagid ang tsansa nga naga-thrive, nagakabuhi dira ang virus. So as easy for it nga makatransfer from one person to another or from a surface to another. Ikaduha, kung malamig ang tiyempo, mas dako ang kahiguynan sa aton nga mangin nga magstay indoors. Kag once ara kita indoor, ang virus mas dasig nga maglaton from person to person. As simple as that. Nga, dili naman nagasulod ang ikatlo nga claim sang siyensya nga ginapa-weekend sini. Ginapa-luya, mas ginapahina sini ang aton nga immune system. And in return, increases respiratory issues. Kay kuno, kung lamig ang tiyempo, mas ginapamala sini ang aton nga mucous membrane, mas dasig or mas susceptible ang virus infection sa aton nga lawas. So no, sa Department of Health, ang virus nga pinakahapos kag madali nga maggalaton from a person to another because of a cold weather is ang influenza virus. This is being claimed to be true by the rural health units, kay kung magkadto kasubong sa mga sentro, damo sang mga nagapa-check up, especially ning sa mga bata, dalin sa lapsag to 10 years old, nagapilang mga ginikanan dira, ginauribay nila ilang mga bata, ginakongkong nila ilang mga bata, ginadapit nilang ilang mga bata, for the very reason nga ginaubo, ginasipon, amo ni ang primary nga guaan gini o kon resulta sang cold weather. Tapos dugangan pagid ka mag-inom sang lamig nga tubig, pagustuhan ta pagid bata ta inom sang malamig nga soft drinks, trangkaso gid o bosipon gid gwa. That's why panugyan sang Department of Health, mangin mahinalungon kita. It's always way better nga mangin limpyo kita sa aton nga lawas, but also it is important nga mangin mahinalungon kita bla kay ti ang mga influenzas,
ang mga influenza virus nagalapta ni from person to another through air o kon pagi sa hangin. That's why ang pinakaunagid nga panugyan sang Department of Health di magsuksok jacket no? Kay timamba kita lamig ang chimpo suksok jacket. No. This is not the primary recommendation or suggestion of the Department of Health. Pinakaunagid sa gyapon nga mangin malimpyo kita sa aton nga lawas, hugas kita permis ang aton nga kamot, kay magkaon man na o kon from time to time spray sang alcohol, kag magsuksok sang face mask. Dire nga paagi mga kaksyon makalikaw kita no sa laton o kon paglaton sang influenza virus nga may mga dala o kon ginahalinan sang pila ka mga masakit kag balatian, halimbawa na dira ang ubo kag sipon. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. On the other hand, we are joining sa morning sang Philippine National Police kag sang pamilya ni Police Colonel Perhentino N. Malabed nga hepe sang Supply Management Division sang Philippine National Police. Si Police Colonel Perhentino Malabed, isa sa fatality o kon gin-report nga napatay sa mid-air collision pag bunggoanay sa aton nga kawaan sang American Airlines jetliner kag United States Army helicopter over Washington, D.C. Gen-confirmar ina kay nasa agas sang mga media outlets no from the United States of America having the records kag sa press conference man nga ginpatawag sang Philippine National Police. The question in here is this: how come nga ang opisyal sa aton nga kapulisan naklabot didto sa Washington DC and to his misfortune na lakip sa mga napatay to the list of the fatalities kay base sa records daw mas sobra ni 60 ka tawo ang nalakip sa listahan sang mga napatay, both sa mga nakit-ana kag padayon pa nga ginapangita subject for search and rescue efforts sang mga opisyal dito sa Estados Unidos. Si Police Colonel Perhentino N. Malabed has a special leave agud mag-travel to the United States, agud nga lantawon ang mga gin-order nga vests from India, ordered from India, but then again, i-check for an authority foreign authority travel ang mga armored vests nga ginbakal sang PNP Directorate for Logistics. Now, wala sang kabug-usan gid nga verification on the end of the Philippine National Police because ginbasihan lang nila nga si Police Colonel Perhentino Malabed ang tong tawo nga nalakip sa fatality based on the records ting ID, ang mga dala nga dokumento. Pero sa press conference ginpabutyag sang Philippine National Police nga ang makahatag lang gid sang verified information ang iya nga pamilya, the closest kin to the deceased nga ti subong ginaasistira na sang kapulisan process sa mga kinahanglanon nga mga papeles, passport, visa, and at the same time ticket, plane ticket, nga makalupad gilayon didto sa Estados Unidos to have verification nga si Police Colonel Malabed gidman ang nalakip sa napatay dito sa mid-air collision. But confirm ina sa press conference ang Philippine National Police nga si Police Colonel Perhentino N. Malabed nga sakay o kunlulan sang American Airlines jetliner ang nalakip sa mga
fatalities sa natabo nga mid-air collision sa Washington, D.C. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. This time, check the connection ta sa patrol with Action Maria Kayla Tingson. Sa nambal naton subong adlaw is the highlights of the Iloilo Chinese New Year Festival. There is a claim nga ang Chinese New Year celebration in Iloilo City nga sa sulod sang pila na kadekada nga ginahimo sa syudad or ginahiwat sa syudad was or is considered as the biggest Chinese New Year festival in the country outside Metro Manila. Binondo to bla, no? Is such a busy street in days or weeks or so na subong nga Enero for the Chinese New Year celebration. And so, Iloilo City is as busy as dito man siguro sa Binondo, kay aton man nahibaluan ang aton Calyarial is narto JM Basa, puno na da sang negosyo nga ginapanag-iyahan sang Ilonggo Chinese families. That's why mo man ang aton pagpasalamat sa Ilonggo Chinese communities despite all this political issues sa tunga sang Pilipinas kag China, no? An issue of ownership sa West Philippine Sea / South China Sea. Despite all this unfortunate situations, political situations, we are grateful at the very same time to the Ilonggo Chinese community or to the Chinese community in general nga nagapuyo dire, naga-star dire, nagtinigulang na dire sa Iloilo City. Because hindi manigar nga because of these people, because of Chinese nationalities nga nakapamana ng kapangasawa dire, may mga kabataan na ginpamana na sa ilang mga kabataan ang mga negosyo, that this negosyo nag-contribute so much to the economy of Iloilo City in particular and the Western Visayas in general. Sipa lang, sa Walon. Ang Walon na, ato na, gagapa commercial na diri sa aton. Tag-iya sina in check. Pagkatapos, ang mga nagobra sina dira, mga Ilonggo man. Lantawa. Ang mga nagapang sukol kag nagapang gurot o kung nagapang gunting sang tela dira, mga Ilonggo. Ang mga nagakarga sang mga ginadeliver nga tela o kung gina-order nga tela, mga Ilonggo man. That in itself speaks about livelihood nga nagatag sang sweldo kag kwarta sa aton nga mga Ilonggo nga mamumugon. That in turn rason kung nga may pagkaon sa tagsa kalamisa sang ilang pamilya. That's why hindi naton manigar nga it is because of the Chinese community nga ang naga-thrive man sa gihapon ang economy sang syudad sang Iloilo. We're not saying it's kung wala ang Chinese community hindi kita maka-thrive. Maka-thrive kita, no? Economy-wise speaking, maka-thrive kita. But then again, mas nag-thrive pagid kita, mas nagnami pagid ang ekonomiya naton because of your presence. Ang presidente sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, why we have dinagyang festival as grandiose as it was in the past, no? Iloilo Chinese New Year Festival, Parao Regatta Festival, Bike Festival, kagdamo pa nga mga kapistahan because of the Iloilo Festivals Foundation Incorporated's leadership ni Mr. Alan Ryan Tan nga Ilonggo Chinese person man. Now, we have been through a series of events humalin sang January 27, that's the day after the Dinagyang Festival sang ginbuksan ang Chinese New Year Festival dito sa ASM City. This is being hosted by the Ateneo de Iloilo, one of the Chinese schools in Iloilo City, alongside with the Washong Sanyat-sen Iloilo Scholastics Academy. Kaya nasang apon, as to the date of the highlight, may ginimo nga parada, no? Chinese New Year Parade sa pila ka mga dalanon sa downtown area. We believe sa Molyeloni, sa
Aldeguer, sa Isnart, sa JM Basa, sa Aduana, Macario Peralta, pabalik sa Iloilo Freedom Grandstand. That's the route. Let's check with AKSYON Maria Kayla Tingzon. How far did the Chinese New Year Parade went, AKSYON Kayla, given abing may pila naman kita ka mga dalanon diri sa syudad nga pang sarado? Nagsugod, AKSYON Marvin, ang parada sa Bonifacio Drive sa City Proper, and dalasdas na siya kadto diri sa Iloilo Freedom Grandstand, bali JM Basa Street ang ilang agin agyan tugtog nga makapadulong diri sa Iloilo Freedom Grandstand. So diin subong ginahiwat ang cultural show sang celebration para sa Chinese New Year subong nga tuig. Danay AKSYON Kayla, may ginabalikan lang bala kong press release sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office because according to you, nagsugod ang parada nila sa Bonifacio Drive, AKSYON Kayla? Yes, dito dampi, AKSYON Marvin. Danay ka. Let's wait danay ha, kay medyo ginapangita ko ang press release. Kaysa akon report kahapon, AKSYON Kayla, that was based on the press release of the Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga ang ruta sang parada mahalin siya sa Aldeguer, AKSYON Kayla, if I'm not mistaken, if I'm remember. Ay, kita sabi, AKSYON Marvin, dito sila nag-start sa tapok sang Philippine Statistics Office. Di kay ang nalabyan na bisang ato nga patrol dito, kita nag-standby. Ang ikog niya sa punta, nakita sa nga sa fountain na sila dito ang pinakaulihi nga ikog sang parade kaglakat along JM Basa pakadto diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Danay ka, alin nakita ko na Kayla, the route of parade for the Chinese New Year, ma-assemble sila sa Aldeguer Street, pakadto sa J. De Leon Street. Tinga nga sa Bonifacio Street, sila AKSYON Kayla nagsugod, kay ang road closure, again, based on the press conference by the TTMO, dira man lang na sa Bangga, dira man lang sa Kabalom, AKSYON Kayla, then nagsugod ang road closure kay now. Yes, dito AKSYON Marvin, sa may Bonifacio Drive pala, sa may tubang sang Casarial, sa may Iloilo Provincial Capital, dito nagsugod Bonifacio Drive, hindi Bonifacio Street. Wait, ang Bonifacio Drive, inibla atubang sang City Hall, atubang sang Capitol. Tubang sang Capital, din bala sa may Rotonda, sa may Arroyo Fountain. Sa Arroyo Fountain lang gali AKSYON Kayla. Yes. Wala nagakahulugan nga sakop pa didto nga Bonifacio Drive sa tubang sang City Hall kag Capitol. Yes. Alright, pero again, lain man gyapon AKSYON Kayla kay based sa ilang press release kag sa press conference by the TTMO sang nagligad nga adlaw asugod sa Aldeguer Street, butang balon wala nilaging sunod ining ruta. Kalakbay lang sila AKSYON Marvin sa Aldeguer, pero ang starting point nila dito gidya nagsugod sa may Arroyo Fountain. Anyhow, let's try to reach abi with the TTMO what went in here. Pero AKSYON Kayla, going back, anong nangin anong resulta sang traffic kay based sa aton information damo naman ni ginagunto ka post sa Facebook bla pinang-rant naman AKSYON Kayla sa Facebook kay naipit naman kuno sa traffic as if that wala bala nagpagawa sang press release ang TTMO prior to the event and event kita diri halin sang nagligad adlaw pa ni gani nga binalita ay aton nga may road closure on this very particular day, AKSYON Kayla. Yes, sugod kay na sa diversion road dalastas pakadto General Luna sa Infante, Timawa, Molo, Delgado Street, Mabini Street, Valeria Street sa City Proper naka-experience siya sang pagpubok sang trapiko tungod sa giniwat nga parade kag road closures para sa highlight subong sang Chinese New Year celebration. Ano oras gid natapos AKSYON Kayla ang parada? Sa mga past 5, AKSYON Marvin, ang pagtapos ng parada kay ang ikog sang parade mga quarter to 5 ara pa sa Isnar Street sa tabok sang Philippine Statistics Authority. Alright.
pagkatapos ang parada action kaila right away ang mga ginpangsiradhan nga mga dalan ginbuksan man. Yes, ginbuksan man. Nakalabay na liwat ang mga salakyan sa JM Pasa. Pagkatapos sang parada, nakalabay na JM Pasa kag Isnart Street sa Subong ang sirado nga dalan. Amo ang sa Mulyiluni kung sa diin napahamtang ang mga food kiosk para sa food festival. Dangat lang man na siya sa Guangco Street sa may Arsenal Aduana balang Barangay Hall. Stretch lang man abi sa tubang sang Bureau of Customs ka building ang ginpahamtangan sang mga kiosko. How by far is the traffic doing? So bonggid ya action kaila nga ti tatapos ng parada kay na bisan wala gani isang parada naglabay kita dra mo bumper to bumper pero moving. No? Ang traffic sa is not JM Basa because dira kalabanan na magluwas sa mga PUJs, kalabanan gid private cars nga imbes makalabay pa sa pila ka mga dalan kinsiradhan na because of the food kiosks of the food festival. Subong nga mga inoras action kaila tigpululi na mo may iban kay hingagaw pa. Kumusta ang sitwasyon sang dalan? Naghagan-hagan gipan Action Marvin ang traffic. Ugaling may times nga nagadamo pala ang salakyan since ang mga attendees man diri subong sa celebration may mga dala nga private na nga salakyan. So kung magpakadto diri may ara pa nga medyo mahinay ang traffic flow tungod may mga nagapadulong diri kalabanan ang direksyon sang motorista. How about ang food festival action na kaila? Damo man ang nagakaon dito. Yes, damo Action Marvin pero kasi subong nagasugod na ang performances ang nagkalailain na Chinese school. Subong nag-perform ang San Yat-sen High School. So puno gali subong ang Iloilo Freedom Grandstand at the same time ang mga extension bleachers pala, extension seats kag sa area man diri sa may kung sa madumduman tagin performance pala sang mga tribo sang Dinagyang Festival may space na diri sa idalo magibutangan man sa mga pulukuan para mag-akomodar sang iban pa nga mga tumalanaw. Alright, storyahan ta na later ang sa cultural show for at least give an honor and at the same time a privilege bala for the Chinese Ilonggo community to be given a spotlight at least for today na action kaila. Pero going back dito bala sa food festival, curious lang kita action kaila ang mga gina-serve dito mga Chinese foods man. Oo, may ara man Action Marvin pero kalabanan mga ihaw-ihaw bala mga paluto amo nang kalabanan sa gina-serve. So the usual man gali nga food festival kun ano tong nandan tangat food festival ng malawas ang Dinagyang amo man tong makit-an ta kag mabakal tagli action kaila. Yes. Alright, action Maria Kayla Tingson, kindly standby lang kay sa pagbalik ta, check ta kung ano nang kinatabo dira subong sa cultural show no sang Iloilo Chinese New Year celebration kay this is the very first time nga ibutang sa Iloilo Freedom Grandstand ang highlights sang Iloilo Chinese New Year Festival. No, ginapabogal gid ni subong sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o pod sang the city government kay gindala sa mas wider or bigger venue ang kapistahan kay natabo na sang nagliligad hindi bala sa mga malls sa mga ligad to kung hindi kita magsala sa auditorium or sa cultural center sang West Visayas State University nga ang sa iban niya para sa iban niya daw medyo for mamahalin, not open for the public na mga muna blang nga mga claims. But then again, subong again butang to a public place. But then again, let ask with action kaila kung libre ni may ticket ni kung ano nagkakatabo dito subong kanday sin-o ang ato dito subong nga naglantaw especially the dignitaries sa aton pagbalik las 7:15 sa gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of Tilawi ang world-class ginpanamit quality pride kag detergent. mas saboroso nga lutong Pinoy. Sa Bugoy Seafood Restaurant. Good food. Best view.
Clean and green at Bugoy Seafood Restaurant. Located at Coastal Road, Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. For reservation, contact 0961-204-1072 or 0915-391-6222. Bugoy Seafood Restaurant. Come and enjoy the unique experience. Let's go to the place where you can start aiming and hit your target. This is one of the best places for family, friends, and barkada. A perfect stress buster. An ideal venue for shooting competition and entertainment. Mikey indoor and outdoor firing ranges. One of the largest firing and shooting ranges in the Philippines. You might want to stay and play on their 3 billiard tables of international standard. Secured and wide parking spaces for customers and guests. Firearms and ready ammunitions available for rent. And trained range officers are ready to assist for basic firearms safety rules. Relax and feel the cool place while enjoying the aroma and soothing taste of their brewed coffee. Savor the pleasing and delightful tasting fraps here at Cops and Bullets Cafe. Right at the second level, overseeing the beautiful surroundings of Iloilo. Cops and Bullets Cafe and Mikey Firing Range. Come and visit us at Zone 2, Barangay Lanit Haro, Iloilo City. Owned and managed by Mr. Miguel and Rowena Takadaw. Nagapangita ka bala sang kalan-an nga pang pamilya? Ukon kalan-an kundi mahimo ka mag-funding upod sa imo mga abyan? Kunyari ka sa syudad sang paghigugma? Una gid nga masulod sa imo nga paminsaron ang Tatoy's Manukan and Seafoods Restaurant. Ang sadtuan ay tatlo lang kapayag-payag nga ginbutangan sang lamesa agud ibaligya ang ginsugba nga manok ni Cho Tatoy. Subong naglapta na sa Iloilo agud maghatag sang yuhom sa nawong sang mga Ilonggos kag mga nagapadulong nga mga bisita. Tungod tanan nga makabakal kag makaon sa Tatoy's, tatak native, tatak lokal. Halin sa sotanghon gisado, lumpia, chapsuy, lechon kawali, grilled bangus, buttered shrimp, valenciana, sinigang, squid rings, baked talaba, kag native chicken. Sigurado nga sampat gid ang imo nga food cravings. Hep, hep, hep! There's more! May 3 ka branches ang Tatoy's. Tatoy's Arevalo sa Barangay Santo Niño Sur. Tatoy's Atria sa Barangay San Rafael, Mandurriao. Kag Tatoy's Iloilo International Airport sa Barangay Gaub, Cabanatuan. Te, sa diin ka pa! Upunta sa Tatoy's Manukan and Seafoods. I think their service is magnifico. The waiters' services are good, and also with the food, we are very satisfied. Now, magiging yung food. Ang sales ito malapit sila
Namin ilang services on time and then accommodating sila sa ilang client. At the same time, namin ang food. Pati ako kamot ng mga visitors ang hanggang na namin susunod yun ang bayad sa iyo. Highly recommended, Lucille. Thank you so much. Namin sila mag-assist sa mga bisita. Maano ako diluwas na makita ako diluwas. Inarekomendan naman ang inyong catering, Lucille. Catering, malagi. Tilawi ang ginpanamit kag mas saboroso nga lutong Pinoy. Sa Bugoy Seafood Restaurant. Good food. Best view. Clean and green at Bugoy Seafood Restaurant. Located at Coastal Road, Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. For reservation, contact 0961-204-1072 or 0915-391-6222. Bugoy Seafood Restaurant. Come and enjoy. Hello, si Action Ada ini. Nagapasalamat kami sa viewers at listeners sa Action Radio kay naging number 1 naman kita sa ikaapat nga tinion sa Kantar Media Survey. Sa Iloilo, Action Radio! Ako si Action General Basit. Nagapasalamat sa mga listeners and followers sa Action Radio Iloilo. Bangod nga number 1 mga naapi. Firingline sa panig ng katotohanan. Firingline. Na 7:24 sa aton nga pagpangalagad balikta sa aton nga programa pod naton sa gyapon sa Piak Linya Aksyon Maria Kayla Tingzon. Kay na bali Aksyon Kayla ongoing ang cultural show. Magambal kita nga cultural show Aksyon Kayla for the Chinese New Year. Anong ginapakita dira, anong palagwaon dira subong Aksyon Kayla? May mga performances ang kada Chinese schools action na Marvin nga nagapakita sang traditional nga mga saot sang mga Chinese sa nagkalain-lain natin nga native bala o kundi man sila nga kung ano man ang ilang native nga saot, nga performance, nga culture. At the same time, hindi madula ang lion kag dragon dancing. Ano kadamo ang tawo dra subong Aksyon Kayla kay nasang aga nag live man kami dra no with Aksyon sa Drake Anona. Puno sang pulungkuan no, puno sang monoblock chair ni Black kay ang sitwasyon dra subong mga ka-aksyon is this. Ang mga benches no sang Iloilo Freedom Grandstand amo nang ginapungkuan gini sang mga tumalanaw. Ang performance area sang Dinagyang Festival balagin butangan na didto ginpatindugan na didto subong sang stage. So ang mga audience facing towards the Iloilo River kag ang stage ya nagapatalikod sa suba, no? Now, kay na nakibot kita Aksyon Kayla kay ang mismo nga space for the Iloilo Freedom Grandstand puno na sang monoblock chair ang sakop pa sang performance area may magin pambutang pagid nga mga monoblock chair. Anok damo tong tawo ang makater man nga ti subong Aksyon Kayla puno gid man.
Puno, Action Marvin, ang pulungkuan sa babaw, sa bleachers, pala sa mismo na Freedom Grandstand. And at the same time, ang space kitman sa tubang, may space na dito pinalaktan, balangan space sa babaw, sa bleachers. Inbutangan man sa mga pulungkuan. Ang sa performance area sa tribes ko sa Dinagyang Festival, may pulungkuan man, monoblock chairs. And sa makita, ito yung mga sa tubang, nagapungko, abo ang mga dignitaries, ang ari din, si Iloilo City Mayor Jerry Trenian, sa Vice Mayor Jeffrey Gandon, mga konsehal sa syudad, nagatalikod namin sila hindi nagawa makakita ang itsura, pero ginlawag kay na si Councilor Caldes Tupaz, si Uswag Ilonggo Party List Representative Congressman Zozoang, Ari Manaction Marvin, at dinapit nga bisita sa mga gabi sa celebration isang Chinese New Year, ang singer nga si Jose Marichan. Ate, si Jose Marichan by blood, may dugong Ilonggo Chinese. Ginawa siya si Action Kay. By the way, bati ko nag-upod na siya gali sa parada kay Action Kayla? Nag-upod siya sa parada, kag wala lang isa dugay, antes ang unang performance from San Yatsen High School. Saka si Mr. Jose Marichan sa stage, nagkaginatagan siya sa recognition bilang distinguished son of Iloilo. Medyo gahot gid ang background ni Action Maria Kayla Tingzon kay kung kita pa makabati ni Action Kayla sa gid ang performances dira. Yes, nag-cheer up ang audience kay nagsulod na performance ni sang Wasong College of Iloilo. Action Marvin, una nag-perform si Ginang San Yatsen, subong iyan ni ka Wasong ang nagsulod. Pag ginapalakpakan sa audience, ang dragon dance ang students ang Wasong kay man, ang ilang dragon, may suga, color green, kag pula, amo gali rason nga aging patay ang suga, kay man, may palaiti ang ila nga dragon. Ining performances nila Action Kayla, competition ni or just for the sake lang may production ang event? For production, Action Marvin. Alright, isa sa ginabantayan subong nga may grand kung Action Kayla, grand fireworks display kay ting iban nga mga events mambal nga may fireworks display, medyo plain. Ang ilaya may grand fireworks display kung Action Kayla, dira man mismo na sa Iloilo Freedom Grandstand. Yes, Bulye, dito naguro sa tabok, Action Marvin, lapit sa may Taytay, Drilon Bridge, nga lapit sa Freedom Grandstand, dito nampi ang paghimo sa fireworks display, kay kung diri, lapit sa tao, so hindi man naguro allowed, so amo na nga lapit sa tubig, ang ilang sindiin naplasar ang gamiton para sa fireworks display. Mga oras ni Action Kayla fireworks display? Tapos, ang event, hindi lang sure kung anong oras na matapos ang event, pero right after the event, amo ang fireworks display. At ano ang flow sang program sa mga gabi Action Kayla? Wala kita sang hawid, abi Action Marvin, sang flow sa program, pero sa aton nga pagpamampot, ma-perform ni ang mga nagkalain-lain nga schools, ilang mga estudyante, lain-lain nga performance, and may mga messages, may mga speeches ang kada headsman sang school, and abot na kung may group performance, pali sila nga tinop ang tanan nga mga eskwelahan. Alright, to sum it up, Action Kayla, what do we expect more from the Chinese New Year festival sa Iloilo City sa mga gabi Action Kayla? So ongoing subong mga performances ang grupo Action Marvin, alam may magulang may nagsinya sa ato nga may group performance pagin malang tanan nga school, tanan nga schools nga nag-join sa mga gabi, kag sige ang pag-perform sang wasong, kag medyo Action Marvin, nagka-delay subong kay nagpanawagan di ang MC nga i-secure anay ang stage. So nag-exit ang dragon dancers sang Hawasong, kag may gina-check dito kung mga taga Bureau of Fire Protection sa ibabaw sang stage. Danay ka, bot mo hambalon Action Kayla in the middle of their performance, gan pauntat sila? So nag-exit kay ang taga BFP, PNP,
nagsaka sila sa stage. Wala sa kabalo kung anong gina-check nila, pero nag-check sila sa salog. May ginatanaw sila sa salog. Sige, kindly give us a live video, Action Kayla, kung pwede. Kay curious kita, anong ginsaka nila? May ginapangita sila sa babaw stage, Action Kayla? Oo, may ginapang papahigad sila, kag may ginapang gabot. Siguro kasi may mga sharp, mga matalong na pagabutang sa stage. Kay ano na tawag? Tiil ang ginagamit nila sa pagpapahigad sa kung ano man yung ginapang papahigad nila sa kapulisan kag sang PFP. Kung sa aton, Action Kayla, do may ginawahig sila? Yes, so may ginawahig. Basikon for for caution lang pala, Action Marvin, kasi kung may mga pwede pala matapakan sa stage. Wala man sang kon abing big deal gid, Action Kayla, gin-announce ang MC nga ti untaton ta ni anay kay do may something nga matabo ta mga na, Action Kayla, wala man. Wala man, ang siling man lang sa MC nga pauntaton anay post anay ang performance kay gina-secure or i-secure pa ang stage. Alright, Action Maria Kayla Tingzon sa coverage sang Action Radio Iloilo sa Chinese New Year Festival Celebration. Action Kayla, kindly give us an update kung may iban pa kita dara ang update kay Saylo kita no sa iban pa nga mga topiko sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Action Kayla, thank you gid. Maria Kayla Tingzon sa Iloilo, Action Radio. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Sa aton nga pagbalik, ang iba naman nga topiko aton pagasayluhan las 7:33 sa gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Make Ang man-og amok ang ikaanong nga sign sa Chinese zodiac. Sa Chinese philosophy, ang wood element ginaangot sa bag-o nga panugod. Kabugana kag pag-umwad, ginarepresentar sang man-og ang kaalam, pagka-misteryoso, paghaylo, stratehiya kag kaanyag. Sa paghigugma naman, romantiko, tampad kag sensitibo sa kinahanglan sang ila nga kapareha. Mga ka-aksyon, welcome to the year of the Wood Snake. 恭喜发财，恭喜发财，恭喜发财！ After the three-beat victory as overall number 1, once again sa ikaapat na nga sunod-sunod nga tion, Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed overall number 1 station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%, followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga kaaksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number 1 in 4 straight time. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Year 6 na. Takop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Iloilo. Magpamati sa Aksyon Radio Iloilo on air man ukon sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon. Kung magabutan ng imo pangalan, gilayon magkadto sa Aksyon Radio Iloilo Station. Dala ang kautod sang kupon bilang pamatuod nga ikaw ang nalawagan nga nagdaog. Wala kalog. Kada patiyog may daog. May chance nga magdaog sang cash, appliances, bugas, kag gift certificate. Ang madakan nga premyo makuha gilayon kag madala pa ulit. May sakay sa Action Radio Iloilo. Dito po may tagbak terminal.
Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. 40 minutos makaligad sa alas 7 sa gabi. Pod ninyo sa gihapon Unit 19, Aksyon Marvin Maleficia. Kahapon daw hindi manami ang imahe sang sangguniang panglungsod after the presiding officer Vice Mayor Jeffrey Ganson nagtaas ang tingog sa sesyon samtang nagadeliberate on a particular matter. It's because makapila ka beses nga nagtindog si Councilor Orminico Baronda magpalapit sa microphone without even recognizing by without being recognized by the presiding officer. Nagtaas ang tingog ni Vice Mayor Ganzon kag para sa iya it is very unbecoming daw nabastosan siya bla kay ti wala ka pa gani gin-recognize, wala ka pa gin-tawag, wala pa gin-honor ang imong nga pagbayaw sang imong kamot, nagtindog ka na ya kag magwakal ka, no? That is baliskad sa ginasunod ba lang nga protocol sang parliamentary procedure sa isa ka sesyon. Actually ang mga sangguniang ang sangguniang panglungsod man ang nagaset sang guidelines, sang protocols, sang internal rules as to how they should deliberate or go through a session. Well, syempre following the parliamentary procedure. Pero medyo off ang nangin aktwasyon ni Councilor Orminico Baronda. But at the outset, amo nang istoryahan naton tonight, no? Anong ginastoryahan nila kahapon? How naglabot sa punto nga mo to? Ang topiko on the agenda or list of the agenda is kinahanglan nga magpasar no ang sangguniang panglungsod for or sang resolusyon nga naga-approved kag naga-adopt sang 10-year solid waste management plan sang Iloilo City. Kay aton man nahibaluan ang kalahunan Mandurriao or ang aton nga sanitary landfill sa kalahunan Mandurriao is set to be closed for next year 2026. That's why there is a need for the sangguniang panglungsod nga i-adopt ang updated nga 10-year ecological solid waste management plan. We are delighted to have the time of Engineer Neil Ravena, the head of the General Services Office, agud nga storyahan naton subong nga gabi. What's really is the plan of the city government subong nga ginapreparahan ang pagpasirado sang kalahunan or landfill, sanitary landfill sa kalahunan Mandurriao for 2026. We have Engineer Neil Ravena sa piyak nga linya. Engineer Ravena, mayong gabi. Welcome sa program. This is Aksyon Marvin Maleficia. Yes, Aksyon Marvin, mayong gabi, kag mayong gabi sa tagpalamati sang Firingline. Alright, we believe nga aware naman kita sa nagkinatabo kahapon sa session, Engineer Ravena, but we are not here to delve the deeper on that. Ang aton pagastoryahan niya isang subject matter gid, no? Kung anong ginhalinan sadto. Ano ni ang bot hambalon Engineer Ravena nga for 2026 ay pasiradohon na naton ang sanitary landfill sa kalahunan Mandurriao? Yes, no, Aksyon Marvin. Nag-start kita sang operation sang aton sanitary landfill sang 2016. So, ang useful life sang aton sanitary landfill is 10 years. And that will be on 2026, no? Amo nang 10th year niya. So, because of that, dapat nga i-update naton ang aton 10-year solid waste management plan because nakita sa transition stage sang landfill pakadto na sa another facility, no? So, dapat siya sa 10-year solid waste management plan before kita mag-apply sa mga permits kag ECC sang aton nga integrated solid waste management facility para ma-transfer na, no, kag i-close na ang aton nga sanitary landfill sa barangay Kalahunan. Alright, the subject in here, Engineer Ravena, is ma-identify sang isa ka particular nga lugar for an updated ecological solid waste management plan. Kag diin ni located, Engineer Ravena? Sa barangay Ingori. Alright. Ini siya nga facility will be waste to energy nga facility
kag dapat ara sa lapit sa power plant, no, kay miara kita sa mga facilities na, no, like ang mga poste, mga power facilities. So dra na siya dayon itukod ang aton nga integrated solid waste management facility. Alright, antes kita abi magkadto sa mga technicalities sang solid waste to energy, no? Ang pinagid naton ka plano diri sa Ingore La Paz nga sanitary landfill. Going back dito sa Kalahunan Mandurriao, if ang main agenda man lang naton here, Engineer Ravena, is to update our 10-year solid waste management plan, why not nga i-update naton siya pero mapadayon nga dito sa gyapon sa Kalahunan Mandurriao aton sanitary landfill? It has something to do with the space, gutok na, or what's really the dire need for the city nga ihalin sa Ingore La Paz? Because of the useful life nga gin-grant sa aton based sa feasibility study sang aton sanitary landfill, no? So based sa aton study, ang useful life sang aton landfill will be only until 2026. That is the 10th year na, no? Kay 10 years lang usually ang ang useful life sang aton landfill. So mag 10th year dapat i-close mo na siya. Tampukan mo na siya kag permanently i-close mo na siya, no? So may mga safe closure plan na nga pagkahimuon para nga i-approve na sa DNR kag amo na ang i-close mo sa landfill kag may ara ka sang another facility to accept sang 400 tons per day mo nga basura. So ang gindiskusyonan kapon sa session sa City Council, Engineer Ravena, is it because kinanglan na gid pasaran for a resolution agud nga makasugod na sa updated 10-year plan didto na sa Ingore La Paz, or lakip man na diri ang halimbawa ang safe closure plan, paghimo sang iban pa nga mga tikang sa pagserado sa Kalahunan Mandurriao, Engineer Ravena? Yes, I pushed for the urgency of the updating, no, kay update pa lang siya actually. Bali ang ginsubmit na ni sa sanggunian sang una ang 10-year solid waste management plan ta, but we have to update kag dapat na ara sa aton nga 10-year solid sa updated naton nga 10-year solid waste management plan nga ma-transition na kita into another facility. Hindi na kita mag-landfill, but rather may ara na kita nga facility nga maga-accept sang aton nga basura, no? So i-close na siya kag i-dalon na sa Ingore for another facility. Now, we understand the science behind this plan. Agud niya hindi na kita mag-landfill, magamit lang kita sang technology-based, no? To ginatumod mo, Engineer Ravena, nga facility. Ano ning nga facility ang ginatumod mo, Engineer Ravena? So it is divided into 3, no, ang ining facility. May ara kita biological treatment or anaerobic facility. This is to accept ang organic waste naton. Another facility is RDF or refuse derived fuel. Amo ning i-separate niya ang plastic, tanan nga plastic, i-separate niya from the mixed waste kag dira niya gamiton man as an RDF or refuse derived fuel. So another is mechanical biological treatment facility which is used for organic waste pero mataas iya moisture content. Ang iya moisture content is 30% and above, no? So those are the 3 facilities that will accept nga i-divide yang aton waste, no, paagi sang all other waste like metals, PET bottles, mga muna, pwede niya i-separate nila kag ibaligya ta na into another facility. So pwede ta na iya mabaligya. So ang iban nga mabilin mga dust, ash, stone, ceramic, so kwaon man na, no, sa waste naton. So once nga man, no, ang totality sini maubos gid ang atong basura as fuel, no. So ang anaerobic facility naton will produce electricity. Ang RDF naton will produce also electricity. So these 2 facilities will produce energy, and ang mechanical biological treatment facility will also produce electricity. If I were to imagine lang Engineer Ravena, daw dalagkuan ginigili nga mga pasilidad ang patindogon ta?
Yes, dalagko ni siya. So Mhm. mga dalagko ni siya nga warehouses. Kay dapat amo nang ginahambal ko nga anaerobic, meaning sina in the absence of air, no? So Okay. amo na the reason why nga wala siya baho kay ang truck niya ma-unload na sa sang iya waste sa Mm-mm. sulod sang warehouse. Mm-mm. Tapos may garbage pit na dito nga dito yan na i-unload. Mm-mm. Ang garbage pit na i-dra na tapos i-suction sang may mga suction pipes na nga ang tanan nga baho sa sulod i-suction niya na kag ibuga sa biofilters. So may mga biofilters na nga amo nang bugahan sang suction pipe kag i-separate niya na ang gases nga pwede yaya ma-convert sa energy. So that is ang layman siguro nga explanation para sa amo nga facility. Mm-mm. Okay. Now I understand nga by 2026 kinanglan na may safe closure na for the Kalahunan dump site or sanitary landfill sa Kalahunan. Nagakahulugan man ini at the same time nga dapat by 2026 maging readily available na ang sa Engore La Paz. And we only have roughly 10 months, Engineer Ravina, before 2026. When exactly how masugod ang pagbukas gid, pag-operate gid sang sa Engore La Paz? I think the exact is October kami nag-open October Alright. 2016. Hmm. So meaning to say mga last quarter of 2026 dra man transfer kita, Alright. no. So for as long as the permit will be approved kag ang 18 months nga construction period hindi siya ma-delay. So I hope and I pray nga maka-commence at maka-operate gid no nga atong waste to energy nga facility. That's why gali kahapon daw kun basihan ta sa session daw ginapadali very urgent gid gali Engineer Ravena kay kinahanglan na gid gali sugura no. Yes. Actually ang aton updating was assisted sang USA no USAID. So meaning to say may nag-hire man kami experts si USAID para to assist us in formulating the updated no nga 10-year solid waste management plan. And at the same time naga-invite kita sang representative from Sanggunian. Kag may ang representative nila duwa na permi kada kada workshop may duwa ka representative from Sanggunian para maka-echo man sila tani sa Sanggunian kung anong nagakatabo sa aton 10-year solid waste management plan. At the same time, si Councilor Eli is a member of the Solid Waste Management Board which attending also sang workshop and ka-attend man sa mga meetings, no, series of meetings. Alright, we were curious enough to know ang funding sini Engineer Ravena solely funded by the city government or di naghalin ang pondo para sa pagpatindog sini? It's a PPP project and the modality is joint venture agreement, no, sa private company. All right, sige. I believe we are seeing wonderful creations. Pwede ni siya mabutang as considered as best practices sang syudad. Again, we're curious to know, is this something nga a brainchild of the city government or we've copied it from other cities outside the Philippines? Abi kag gindaladri the same thing ang iban nga mga syudad sa gwa sang Pilipinas may ginailog man diri sa aton kag gina-apply didto sa ila, Engineer Ravena? Yes, actually medyo late na ta, no, siguro by 15 years, no. In other countries may damo na ni sila mga waste to energy nga facility in Singapore, Thailand, Indonesia, labi na gid sa Europe, no. Sa Europe nagka-close na sila sa mga landfill nila 15 years ago because of this mga kind of facilities. Last question na lang, no. What is the very advantage kung i-close naton ang landfills naton, Engineer Ravena, kag magsailo kita diri sa mas modern, mas technology based nga pamaagi sa pag-process sang aton nga basura? Ito something, well, expectedly something to do sa health. But more than that, ano pagid ang balik sini sa ato no na positive note, Engineer Ravena? Dako gid, no, Action Marvin, no. Sa aton to pala mati kadako gid sang sang benepisyo, no, sang Iloilo City if this could be operated and maging stable na ang pagbaton sang basura, no. Una, hindi na kita mag-construct sang sanitary landfill liwat para butangan sang atong basura kay nagadako kag nagataas ang volume sang atong basura
because of the development man sa Iloilo City, no? So, sang 10 years ago, ang atong basura, 160 tons per day lang. Subong 400 tons per day. So, alos times 3, no? Ang increase niya in 10 years time. So, maga-construct kaliwat after sang pag-close na sang landfill. Kung mag-construct kita liwat another landfill, that is 350 to 400 million ang atong gastuson para maluwat nga may butangan kita sang atong basura. Kung may waste to energy project, wala na sang kinanglan sang landfill kay dito na siya, no? Mo na siya, feed stock mo na siya para sa imo nga facility. So dito na makadto atong basura. And at the same time, kung ma-bioremediate naton ang kalahunan, bali ma-bring back naton sa its original state ang kalahunan, kag i-mine naton ang basura, magiging environmental impact sa barangay Kalahunan mas magmayo, no? At the same time, ang tanan nga real property sa palibot sang Kalahunan magataas magataas ang iya value. So kung makita naton ang development sa drang area sa Suok, kag sa Nabais, kag sa Kalahunan, dako na because of the Sunset Boulevard, T1 Road. So, grabe ang accessibility, no? So, maybe in 5 to 10 years time, ang commercial space dara, mahal-mahal na. So, that will be a prime lot, no? That is a 23 hectare nga owned by the city. So, dako gid ang impact sa aton syudad. Alright, last na lang gid kay na-mention mo, 400 tons per day. Mag-cater ni isang patindogo naton nga landfill or MRF as is sa dira sa Ingorela Paz, Engineer Ravena? Yes. They could accept up to 440 tons per day. Okay. And modular sa actually, no, kung magtaas kita, they could raise the waste acceptance to 500 tons per day. All right. So pwede gid nila ma-accept, and actually they are willing to accept sa mga neighboring municipalities. No? So, pwede nila ma-accept pati ang aton. Alright. Si Engineer Neil Ravena ang head sang City General Services Office. Engineer, thank you gid sa oras mo kag sa insights mo, Engineer. Yes, thank you man. Kag mayong gabi sa imo, Action Marvin, kag sa taglamati isang Firingline. Alright, mayong gabi. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Daw maayo ni nga tikang for the city government. This could be considered as one of the best practices of the city government, no? Diri kita nagakabaton sa mga pagkilala mo, no? Diri kita nagabaton sa mga awards and recognitions, and hindi nato na pag idalok sa city government kay because of their moves, swift and knowledgeable moves kapareho sini. At somehow naganami man bla ang aton nga kabuhi, naganami man ang lakat sa aton nga pangabuhi diri sa syudad because of this intelligent moves, no? Kag kabay pang kapareho sa iban nga mga local government units sa iban abi nga mga syudad kag probinsya, and even up to the municipalities and towns, magkahimo man sang kapareho sini nga mga proyekto para sa ila nga mga nasakupan. Las 7:58 sa gabi. Pagdating sa kalusugan, nasa listahan ang palaya, spirulina, garlic, malunggay at mangustin, mga sangkap ng Santong Plus Gold. Ang man-og amok ang ikaanong nga sign sa Chinese zodiac. Sa Chinese philosophy, ang wood element ginaangot sa bag-o nga panugod. Kabugana kag pag-umwad, ginarepresentar sang man-og ang kaalam, pagka-misteryoso, paghaylo, stratehiya kag kaanyag. Sa paghigugma naman, romantiko, tampad kag sensitibo sa kinahanglan sang ila nga kapareha. Mga ka-aksyon, welcome to the year of the Wood Snake. 恭喜發財，恭喜發財，恭喜發財，恭喜發財。 After the three-peat victory as overall number 1, once again sa ika-4 na
sa ikaapat na nga sunod-sunod nga tion. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed overall number one station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%. Followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga kaaksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number one in 4 straight time. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Year 6 na. Tapok ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Iloilo. Magpamati sa Aksyon Radio Iloilo on air man ukon sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon. Kung magabutan ng imo pangalan, gilayon magkadto sa Aksyon Radio Iloilo Station. Dala ang kautod sang kupon bilang pamatuod nga ikaw ang nalawagan nga nagdaog. Wala kalo kada patiyog may daog. May chance nga magdaog sang cash, appliances, bugas, kag gift certificate. Ang madakan nga premyo makuha gilayon kag madala pa uli. Sakay sa Action Radio Iloilo. Dali ko sa may tagbak. Firingline.
Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Las 8:07 sa aton nga pagpangalagad. This time balikan ta si Aksyon Maria Kayla Tingzon kay istoryahan ta ang parte sa press conference nga ginpatawag sang Iloilo Police Provincial Office kay nasang aga may kaangtanan sa latest update and investigation sang Pavia Municipal Police Station may kaangtanan sa shooting incident nga ginkaulamiran ni Pastor Hover sa Anilaw, Pavia sang Enero 10. Sa pagsunod naton sang balita, na-identify sang kapulisan nga ang suspects sa pagpatay sa pastor, mga Indian nationals. 3 ni sila. Ipa-identify ta later on with Aksyon Maria Kayla Tingzon kung may identity na blang ginhatag ang Pavia Police and the IPPO and the rest of the information nga natipon ni Aksyon Maria Kayla Tingzon sa ginistoryahan kay nasa press conference. Pero at check tabi si Aksyon Kayla kay kaina may natabo samtang naga-perform ang tong eskwelahan kay naman sa cultural show sang nagapadayon nga Chinese New Year Festival celebration sa Iloilo Freedom Grandstand. Aksyon Kayla ang testa storyahan ang party kay Pastor Hover. Di na to ang balsang otoridad nga ang agin sa kaan nila to kag daw may ginawahig or may ginapapangita sila or gina-check sila sa ibabaw sang stage. Aksyon Kayla. Inpauntat kay na ang performance sang Hwasyong College of Iloilo, Action Marvin. Kay man gin-check ang stage kay may dancer nga daw na gasgasan bala sang may alambre sa stage nga nagtukal. So nga mo tong ginawahig kagina sang mga pulis, sang BFP nga sa salog kay ginasigurado nila nga wala na sang pagmalfunction bala sa stage para nga hindi man mautod kag mapilasan ang mga performers nga naga-perform subong nga gabi. So basically, Aksyon Kayla, wala man sang injured kay na dito sa mga nag-perform? Wala man. Balik perform ang tanan to nga nag-perform antes pa man pauntaton ang performance tungod to sa information nga may nagtukal nga alambre, perform liwat ang mga performers kag wala man sang napilasan. Alright, thank you for that note, Aksyon Kayla. Sa ilo kita dribla sa press conference nga ginpatawag kay nasang Iloilo Police Provincial Office. This is for the very reason nga magatag sila sang update may kaangtanan sa shooting incident sa Anilaw, Pavia nga ginakaulamiran or ginkaulamiran ni Pastor Hover sang Enero 10. Later on si Aksyon Kayla magatag sang mga information bag-o nga mga impormasyon may kaangtanan sa nagapadayon nga investigasyon sang Pavia Police. Kaysa information from Aksyon Kayla na pasakaan na sang kaso nga murder ang gina-identify na una pa lang nga 3 ka mga suspects nga Indian national. But agud matagan kita sang nami nga flow bala sang pagsunod naton sa pagtalakay sang isyu nga ni. Kindly give us a background, Aksyon Kayla, what happened during January 10 and the rest of information nga natipo naton antes ang press conference kay nasang aga, Aksyon Kayla. Enero 10, las 6:30 sang gabi sang natabo ang shooting incident nga involved si Pastor Douglas Hoover nga isa ka pastor kag veterinarian nga taga Quintin Salas Haro nga gintiro patay sa barangay Anilaw, Pavia. Ang information sang gabi natabo ang insidente nga upod niya sa salakyan ang suspect nga nagtiro sa iya tungod nakit-an nahibaluan nga wala sang agi sang igo sang bala halin sagwa kundi sa sulod tanan. Nadiskubrihan nga ang gunman nagapungko sa backseat sa likod sang driver side nga amo to ang nagtiro kay Pastor Hover. Pagkatapos ang insidente may nagsugat ni sa gunman nga duha kasakay sang motorsiklo. Gisugat nila ang gunman halin sila sa pagsangaan Pavia going to barangay Anilaw, Pavia. Kundi natabo ang insidente, gisugat nila ang gunman, nag-U-turn balik sa direksyon sang pagsangaan Pavia kag nagpalagyo na Aksyon
Marvin. Sa masunod nga mga inadlaw para sa update na establisar sang kapulisan nga utang ang motibo sa pagpatay sining pastor tungod man sa mga ebidensya nga nakita sa sulod sa salakyan nga mga ang tawag ni sang kapulisan money trail. Sa diin nakita nga may mga acknowledgement receipts, mga withdrawal and deposit slips nga nagapatimaan nga may ginhulaman sang kwarta ang pastor kag dugang padiri ang statement man sang iya nga mga abyan nga nagapangatubang si Pastor Hover sang financial problems rason nga kung mag worship or mag prayer worship abi sila ang ginapangayo niya bilang intention is amo ang pagpangamuyo sang iya nga financial stability. Alright. Now, the next question, Aksyon Kayla, paano to na-establish sang Pavia Police nga ang tatlo ka mga involved nga suspects, mga Indian nationals? Ay nagpadulong nga individual witness sa natabo nga nagpadulong sa police station kag naghatag sang iyang statement nga nakita niya nga daw Bombay ang mga suspect. In terms of physicality, Aksyon Kayla? Yes, sa pangitsurahon kag sa panglawason. Alright, go ahead. Pagkatapusan to, prior man sa pagkadto sang witness kani, sang concerned citizen ngani, naga-backtracking na nga daan ang kapulisan kag may nakita sila nga CCTV footage sa junction sa may barangay Pagsangaan nga may tatlo ka mga individual nga nagapungko sa duha ka motorsiklo and with the statement sang witness kag sang nakuha nga CCTV footage nga ini invalidate kag natumod man sang witness nga ang nakita niya nga nagwa sa salakyan sang pastor kag ang nakapture sa CCTV pareho. Alright, now, diri na kag sabton ni Aksyon Kayla ang mga information nga natipon kay na sa press conference. The very big question in here, Aksyon Kayla, is this. Diin nasubong ang tatlo ka mga witness na identify na bala kung kanday sinoni sila, taga diin ni sila nagatiner sa syudad, mga pila ni edad nila, Aksyon Kayla. Give us more for this update, Aksyon Kayla, be. Hindi pa subong mabuyagyag sang kapulisan Action Marvin kung sanday sino ni ang witnesses and at the same time kung sino ang mga suspect tungod bisan pa na file na ang kaso pulaton nila sa gihapon ang warrant of arrest agud madakpan ining mga suspect kay pamaagi ang warrant of arrest para madakop ang mga suspect. Since hindi na ni makadakop ang mga pulis sa ila Action Marvin kay naglapse na ang ilang hot pursuit operation rason nga pagkatapos sang pag-file sang criminal complaints ang information kag mabaton sa korte maisyuhan sang warrant of arrest amo ang pagtakop sang kapulisan sa mga suspect tungod may monitoring sila sa ginatiniran sang amo nga mga suspect. So botang ba nun, Aksyon Kayla, nakahibalo ang pulis sa whereabouts sining tatlo subong? Yes, may monitoring sila. Diin ko no, minahambal ang pulis, Aksyon Kayla, kay ang pamangkot subong is this, diripayhan sa Iloilo, diripayhan sa Pilipinas, o kung basi nagbalik na sa India kon. No, dito gid man sila nagatinir, nagapuyo, Aksyon Kayla. Ari sila gihapon sa Iloilo. Kung balikan ta, naka-interview ni si Action Cedric sa Pavia Police nga naghambal nga na-locate nila ang records sa visa ni Blas ang tatlo ka mga Indian nationals kag expired na gid man ni Action Kayla. Yes, hindi kulang ang ilang documents, Action Marvin, kag kulang ning documents ang mga Indian nationals, kag may mga passport sila o galing hindi kompleto or do magwaabing illegal migrants sila sa pungsod. So nagakahulugan ina nga kung tulotesting gid man sila, Action Kayla, nga magpalagyo, nagakahulugan nga hindi man sila gilayon makaplagyo, Action Kayla. Yes, Action Marvin. So botang balon, dirigid ya sila sa Pilipinas pa. No, sa Pilipinas. Ang pulis certain nga sa Iloilo, Action Kayla, sila gyapon? Yes, amo nang nangin statement sang kapulisan nga ari diri gihapon sa Iloilo kag may monitoring sila sa ginahulagan sang amo nga mga suspect. If that is the input from the PNP, I believe nga dapat ning tatlo ka mga involved nga ni
nagapanago ni sila Aksyon Kaila kag nagahuruhalong-halong sa ilang hulag, pero it seems nga it's so easy for the PNP nga makatag or issue sa ila sang warrant of arrest kay do confident ang pulis nga balaan nila kunden sila. Yes, kay gina-monitor man action Marvin, kag napamangkot naman kay na since amo ni nga sa utang kun sige pa bala on sige pag ilang business. Gapautang pa sila nga gapautang muna pa black sila. kaila. Yes, o ginpamangkot naman na sa pulis and suno sa ila sa kapulisan nga do naglaylo ni hagan-hagan na ang operation sang mga suspect. Alright, balik ta to sambal mo nga gapautang. Ang ginasunod nga motibo sang pulis Aksyon Kaila is ang utang gid man. Utang nga wala na bayra ni Pastor Hover, amo na ang ginatumod mo nga utang Aksyon Kaila. Yes, kay may bilin pa may utang ni si either ang utang Action Marvin sa tatlo ni ka mga suspects o kun may ara pagid sang sa bababala may mastermind pagid sa likod sini o galing hindi pa ina mapatod sang kapulisan kay tang ginakapta nila nga suspects is amo lang ning nakita sa crime scene kag sa pag-backtracking nila. Sunod, kung ma-issue na ang warrant of arrest, magkaladakpan ni ang tatlo, amo naman ang pagpamangkot nila sa tatlo ka mga suspects kung may tawo pagid sa likod ni sang ilang ginhimo o kung sila-sila langgid ang may kahimuan. Sa money trail nga to Aksyon Kaila, pila tanan haw kung basihan to as to di utang, pila tanan Aksyon Kaila? Ang estimate sang kapulisan na mga 300,000 pesos. Ang 300,000 nga ni nagapabilin nga utang o kung may nabayra na diri si Pastor Hover? May nabayran naman Action Marvin, possible nga may interest kay siyempre utang kag amo na nang ginalantaw sang kapulisan kay ang sa money trail to sa iya to mga acknowledgement receipts mga 5 digits man ang iya nga ginabayran pero estimate based on the evidence nga yara sa 300,000 pesos ang naulam ni Pastor. Kung 300,000 pesos tapos may mga based on the money trails may mga napangbayran na gali siya nga mga 5 digits naman ti mga 5 digits din kasugod daw 10,000 to 99,000 di ba? No, kung may nabayran naman gali nga mga 9 digits butang tabi balance lang bi Aksyon Kaila 150,000 to 200,000 balance lang be no butang ta mo na ano gid abi kadako kag kabugat sang rason nga patyon gid. Other than this wala na sang iban pa nga gina-entertainar Aksyon Kaila ang pulis nga motibo sa likod sang pagpatay kay Pastor. Wala na amo gid ni Action Marvin ang main nga motibo nga anggulo ginasundan sang kapulisan. Alright, san oni napasaka ang kaso nga murder Aksyon Kaila? January 27, Enero 27 sang ginfile ang kaso nga murder kag sa pagpamangkot naton sa Provincial Prosecutor's Office nga kaina lang sang aga na raffle ang information. And ano ang masunod nga himuon sinadri sang pulis mahulat na lang nga ma-issue mapagwa ang warrant of arrest Aksyon Kaila kag isuhan isang warrant of arrest ang mga involved nga suspect Aksyon Kaila? Yes, kay actually Action Marvin maka-counter, makahatag pa man isang counter statement affidavit ning mga suspect iti padalaan ni sila sang subpoena kag amo ang pag-counter paghatag nila sang counter sa ginpasaka nga kaso. Alright, Aksyon Maria Kaila Tingson, thank you gid. Aksyon Kaila, kindly stay in the line. Buya lang ta sang pila ka mga commercials. Kay istoryahan ta naman yung mga updates mo may kang tanan sa shooting incident sa San Juan Molo kagabi. Sabi no, Enero pa lang, una pa lang abulan sang tuig, mga pila na ni ka shooting incident, pa-recall tabla karon kay Aksyon Kaila. Pila na ni Aksyon Kaila kung pamati ka subong, kindly isip be, pila na ka shooting incident na tabo subong. Subong pa lang nga Enero, kay kung dalahon tatong bi mga stray bullet nga to. Pila na to lang kakaso diri sa Iloilo. Pagkatapos dogang tanibi, I don't know if after the stray bullet incident amo na ni kay Pastor Hover ang una nga shooting incident kag sa mga drug by bust operation lang ginanabo lakip na ang kagabi kung din may update si Aksyon Maria Kaila Tingson oras sa Aksyon Radio 8:22 sa gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality pride.
Action Ada ini. Nagapasalamat kami sa viewers at listeners sa Action Radio kay naging number 1 naman kita sa ika-4 nga tinion sa Kantar Media Survey. Sa Iloilo, Action Radio! Ako si Aksyon General Basit. Nagapasalamat sa tanan nga listeners and followers sa Aksyon Radio Iloilo. Bangod nga number 1 na naman kita sa ika-4 nga sunod-sunod nga Kantar Media Survey. Thank you sa padayon nga pagsuporta kapag salig. Madamo gid nga salamat mga ka-aksyon. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Ako si Action Mark Anthony Rivera, technician diri sa Action Radio Iloilo. Nagapasalamat gid kami sa inyo nga amon mga listeners, on air man o kon online sa paghimo sa amon liwan sa ika-4 nga sunod-sunod nga tion nga numero 1 sa tanan nga AM kag FM stations. Kung hindi tungod sa inyo, wala gid kami nag number 1 liwan. Thank you so much mga ka-aksyon. Sa Iloilo, Aksyon Radio! After the three-beat victory as overall number 1, once again sa ika-4 na nga sunod-sunod nga tion, Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed overall number 1 station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%, followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga ka-aksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number 1 in 4 straight time. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Number 1 na naman sa Iloilo, Action Radio! Alright, sige. Junior Servito sa Iloilo Action Radio. Ano? Hindi mo Yes, okay.
magpa-sponsor pa or mag-free tubig. Hold my breath. Feels like the feeling of my heartbeat out of my chest. Take a step. Try to quiet all the words spinning around my head. Every door another chance to find what I've been waiting for. I search the whole world. Subong nga adlaw, bugal namon nga ginapresentar ang Operation Tulong sa Manila Broadcasting Company. Simultaneous, no? Ang aton sining paghiwat sining activity. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Las 8:30 sa aton nga pagpangalagad. Balikan ta si Aksyon Maria Kayla Tingzon. Antes kita magbuya kinasang komersyal, ginpamangkot ta si Aksyon Kayla kung pila na ni ka-shooting incidents ay Aksyon Kayla ang natabo sa syudad. Subong pa lang. Ha? Nga Enero o kung butang tabi pati sa probinsya kung may ara man kay kung sa probinsya naman daw nalipat lang kita no kung mayara sa probinsya. Pero Aksyon Kayla sa imo lang bi pag isip kag pagdumdum Aksyon Kayla mga kapila na ka shooting incident ang natabo sa Iloilo man. Sa Subong, January, Ibukada sa tuig, ang sa na-cover sa Aksyon Marvin, amo to ang sa Anilo Pavia, ang shooting incident, ang sa Balabagong Haro, ang sa drug bypass operation nga may shootout nga natabo kag ang kagabi sa San Juan Molo nga may gintiro man nga anay barangay Tanod. Magluwas din sa tatlo ka mga shooting incidents may pila man ta ka 3 bullet incidents pero wala niya sang naigo. Nakita lang nga mga nagtalang nga bala sa madumduman ta duha sa Lapuz district din sa Iloilo City. May ara sa Pavia kag sa Alimudjan. Alright, now, ang natabo naman niya kagabi Aksyon Kayla involving former barangay Tanod as the victim. Ano tong natabo kagabi Aksyon Kayla man? Storyahep kami anay be? Gabi, nakabaton kita sang information nga may gintiro sa Zone 3, San Juan Molo. Ang landmark, Aksyon Marvin, ulunhan lang sang simbahan sang Iglesia ni Cristo sa San Juan Molo. Maliko ka lang pa right nimo kag didto na tong iskinita sa mga taga San Juan tultulala na nila lapit sa may grapan ang gintabuan sang insidente. Kapag pangusisa naton dito sa area kagapon may residente nga sa tubang gid sang balay nila natabo ang shooting incident, nagapanyapon sila kag nakita ni sang residente nga nagapukutay na ang suspect kag ang biktima. Ang suspect amo siya Chris Castro kag ang biktima amo naman si Federico Flores nga amo ni siyang anay Tanod. Kapag pangusisa naton dito sa lugar kagabi nga natiruhan ni Chris Castro si Federico Flores sang makaduha ka beses nga nakagom sang pilas sang pagkatiro sa tiyan kag sa gusok. Alright, ano gid ang ginhalinan Aksyon Kayla kung nga naglabot gid sa pagtinirohay?
Nagagwa sa investigasyon na sang Molo Police nga may daan nga hiligot anon ang suspect kag ang biktima nga antes pa man ni mangin natanod ang biktima nga si Federico Flores. Ginpilian ni sila sang suspect nga si Chris Castro pero si Flores ang nakasulod. May record man ni sila sa barangay nga sa pagpungusisa nato sa mga pumuluyo nga doon mga siga-siga bala ang ilang batasan sa barangay. Sinilang sang tinalikdan nga adlaw nahiduan nga may pagbalusay sang buyayaw sa tunga ni Flores kag sang iloy ni Castro tungod posible na sa gairan sang naglabay ang sikad ni Flores. Ang area kung di natabo Action Marvin ang sabtanay sang buyayaw sang iloy ni Castro kag ni Flores is the same spot pareho nga dalan kung sa diin natabo ang shooting incident kagabi. Sa pagpangusisa naton kagabi sa mga kasilingan sa mga involved, nabatian nila ang pagbuyayaw ni Flores kag iloy ni Castro nga nauntat lang sa nakalabot na sila nga duha sa ilang mga balay. Pero suno ni sa mga kasilingan, hindi nila matumod kung sino ang nag-una buyayaw. Alright, anong plano sini sang biktima? Aksyon kayla kay kunlang taon ta. May dumot gid no, nagadumtanay gid ni sila. Mapasaka ni sa kaso. Yes, ma-file sang kaso sa pag-check naton kay Police Captain Ryan Christ-Inot ang officer in charge ng Molo Police Station. Buwas pa ni i-file ang kaso nga frustrated homicide. Alright, Action Maria Kayla Tingzon, thank you gid. Maria Kayla Tingzon sa Iloilo, Action Radio. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Action Kayla, I believe gapamati ka pa no. We have an information from Colonel Obregon. Action Kayla, can you follow up this no? Damo utod-utod nga mga alambre sang mga props kag medyo madanlog ang stage. Amo ni kunong rason Action Kayla dito kay nasa sa cultural tawag ni cultural event performance sa Chinese New Year sa Iloilo Freedom Grandstand. Dapat next time pabutang sila mat or carpet sa stage kay hindi maayo ang floor sang stage. Hindi masyado even ang mga edges. Sa diagid ni kung balik tabi si Action Kayla Action Journey no. Pamangkoton talang si Action Kayla. Action Kayla? Yes, Action Marvin. Napatian mo man tong ginambal ko bago lang Action Kayla? Oo, ang ginmensionar mo bago lang, amo gid man ang nangin problema, rason nga ginpauntat ang performance kay ina sang Washom College of Iloilo kay man may mga nagatukal nga alambre kag may mga corner edges balasang kay dukahoy ni ang may part nga dukahoy ang stage may edges nga mataliwis kag amo nang sandadan bala sa mga performers. Ay sus kon makita mo kay Action Kayla uyog-uyog abe kun ikaw pa maglantaw ang stage Action Kayla? Hindi gid na to nakita ko nagauyog Action Marvin pero kay na ang do sa washow man do sa gihapon ang performer may dancer nga nakadanlog siya samtang nagapasulod sa stage. Alright, sige. Bantayin lang Action Kayla and give us an update kabay papalayo lang sa disgrasya no. Ang mga nag-perform sina by the way sino patindog sina I believe gin kontrata nila nimo basta mga mo ni bilang mga stages. Gin kontrata nila ni Action Maria Kayla Tingzon. Thank you gid. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Bati kuman may ara kuno guro nga may napilasan Action Kayla. No? Bati kuman sa mga marites sa ibabaw. Naka-info lang sa ato na from the Iloilo City Hall. Las 8:38 sa gabi. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming Ang man og amok ang ikaanong nga sign sa Chinese zodiac.
Sa Chinese philosophy, ang wood element ginaangot sa bag-o nga panugod. Kabugana kag pag-umwad, ginarepresentar sang manog ang kaalam, pagka-misteryoso, paghaylo, estratehiya kag kaanyag. Sa paghigugma naman, romantiko, tampad kag sensitibo sa kinahanglan sang ila nga kapareha. Mga kaaksyon, welcome to the year of the Wood Day. 恭喜發財，恭喜發財，恭喜發財，恭喜發財。 After the three-peat victory as overall number 1, once again sa ikaapat na nga sunod-sunod nga tion, Aksyon Radyo Iloilo is still the undisputed overall number 1 station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%, followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga kaaksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number 1 in 4 straight time. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Year 6 na. Tapok ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Iloilo. Magpamati sa Aksyon Radyo Iloilo on air man ukon sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon. Kung magabutan ng imo pangalan, ilayon magkadto sa Aksyon Radyo Iloilo Station. Dala ang kautod sang kupon bilang pamatuot nga ikaw ang nalawagan nga nagdaog. Wala kalo, kada patiyog may daog. May chance nga magdaog sang cash, appliances, bugas, kag gift certificate. Ang madagan nga premyo makuha gilayon kag madala pa ulit. May sakay sa Action Radio Iloilo. Dito po sa may Tagbak Terminal.
gikan sa probinsya sang Cavite. Ako si King Charles Ancuna. Kag pinaagi sa Facebook Live sang Aksyon Radio Iloilo. Updated ako sa mga latas kag nagapanguna nga balita dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Las 8:47 sa aton nga pagpangalagad. Ang Department of Agriculture kay napagi sa press conference nag-anunsar nga posible, no? Wala pa siyang finality ni, but on February 4 i-deklarar ang food security emergency for rice, no? Food security emergency sa bugas. Magambal gani kita nga food security emergency. Ang kahulugan sini mga ka-aksyon is ang availability, ang accessibility, ang paggamit kag ang stability sang food supply kapareho sa ginatumod subong bugas nagapasiguro nga sufficient, safe kag nutritious. Amo nang botang balon sang food security. Pero ang Department of Agriculture on February 4, anong adlang February 4 man? Martes, no? Food security emergency. Botang balon, ang food security naton is on a state of emergency. Ano naman ang botang balon kung on a state of emergency ang aton nga food security? Botang balon sini ang iyang utilization, availability, accessibility ara sa isa ka sitwasyon nga may epekto sa posible widespread sang gutom, malnutrition and potential unrest. Sa ano nga rason nga ginapa-declare? Because ang hatag sang pressure to the Department of Agriculture for the declaration sang food security emergency sa bugas is the National Price Coordinating Council. Tungod nagamahal ang presyo sang mga bugas. Kung nagamahal ang presyo sang bugas, mas nagagamay ang nagabakal sini. Especially ang tong mga wala sang ikasarang nga magbakal sang kilo sang bugas. Pila na subong ang kilo sang bugas kay 60 plus, 70 plus kilo. San madumduman ta kay tibata pakitabala no, mga elementary. Ginasugo kita magbakal sang ginantang pa to. San ginantang nga bugas. Nakalabot pa kita sa ginantang nga bugas nga tag 50, 60, 70, no? Ginantang na subong ya ang 60 mo, kilo pa lang. Pila gani ka kilo? Action na journey, may ideya ka kung pila ka kilong isa ka gantang. Di ba doon sobra na 2 ka kilo? No? Sa akon lang madumduman, sobra 2 ka kilo. Sang bugas ang isa ka gantang nga bugas. Now, balik na dito. Ginsuwestyon sang National Price Coordinating Council sa Department of Agriculture nga mag-declare sang food security emergency sa bugas. Sa ano nga rason? Kaya siyempre nagamahal gani ang presyo, mas nagagamay ang nagabakal, nagakahulugan man ini nga gamay na lang, mas nabuhinan ang numero sang mga nagakaon sang bugas. Ano resulta sini? Malnutrition, gutom, especially itong sa mga pigado. Because of food security emergency, ang NFA i-release nila ang buffer stock, ibaligya para sa mas bulo barato nga presyo, agod nga ma-stabilize man ang presyo sini kag syempre kung ibaligya sa NFA ang buffer stock, mabuhinan until such time nga mat-amat ubos, kag i-replace ang buffer stock nga ini sang locally produced nga mga bugas. Ibaligya sang mga mangunguma nato ng ilang mga bugas on a fair price to the National Food Authority. Kag
dire masulod ang move sang aton nga administrasyon subong, ang ginatawag nga kadiwa ng Pangulo program. Matandaan nyo sang eleksyon, among gining ginapromisa ni President Ferdinand Marcos Jr. nga himuon 20 pesos ang kilo sang bugas nga subong nagalutaw pa sa sabaw. Pero because of this move sang Department of Agriculture nga i-declare ang food security emergency sa bugas, ang kadiwa ng Pangulo program i-activate. Ano naman ining kadiwa ng Pangulo program? Suportahan sang gobyerno ang mga lokal nga mga magsasaka, no, mga mangunguma naton paagi sa paghatag sang direktang access sa merkado para sa ilang mga produkto. Sa kadiwa ng Pangulo program, in lieu with the declaration of food security emergency, ang himuon sina diri sang gobyerno, mga ka-aksyon is this: ipagi sa mga private institution, ipasudlon sa merkado or ibaligya sa mga private institutions ang mga bugas halin sa mga mangunguma, kag ining mga private institutions ibaligya ini sa mga merkado sa presyo nga 29 pesos ang kada kilo. 29 pesos. Well, pasalamatan ta na lang man ini kay at least naglapit-lapit, no, sa 20 pesos nga ginapromisa nga kilo sang bugas sang presidente. Ang pamangkot diri sang kalabanan is this, Zain, nga lapit na lang gid kita sa ginapromisa nga 20 pesos nga kilo sang bugas kay well, it is celebratory somehow nga 29 pesos ang kada kilo sang bugas ibaligya sa mga merkado because of the declaration of food security emergency sa bugas. 2 1/4 ang kilo sang isa kagantang. Thank you kay 4955. Tiustogin man kay sa matandaan ko sang ako nagabakal sa mga elementary, no? Sugo tananay ta tatay ta kadto sa ano ganing term, may term ng baligyaan, mga darawatan, no? Sa probinsya pa. Sa darawatan kang bugas, no? Madarawat ato kang bugas, ang isa kagantang muna mo na-recall tagid sobra isa ka kilo o 2 ka kilo, so 2 1/4 kilo to be particular. So kay 4955, thank you again. Let's wait for January 4 kay ining adlaw ang ginambal sang Department of Agriculture nga i-declare ang food security emergency for rice sa Pilipinas. So standby lang kay diskusyonan ta man na sa pilagkadlaw once ara na kag ba-declare na sang Department of Agriculture. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Oras sa Pilipinas, las 8:55 sa gabi. Wala na kita sang nabilin nga oras sa aton nga pagpangalagad. Kindly standby lang sa nabilin pa nga mga public affairs program sang AKSYON Radio Iloilo. Partner naton sa transmitter action Wilman Balondon, kag diri sa technical backup action Journey Volcan. Talos sa regular anchorman sang programa sa ngalan ni Action Brian Valle. Ako naman Unit 19 Action Marvin Maleficiar. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Comments, suggestions, or objections to the preceding program may be referred to the Commissioner or to the Chief of the Broadcast Services Division of National Telecommunications Commission or to the Regional Director, NTC, Regional Office 6,